Ginatudlo ni House Committee on Public Accounts Chairperson Terry Ridon bilang double hearsay ang mga alegasyon nga may record sang komunikasyon sa tunga ni President Ferdinand Marcos Jr. kag anay Undersecretary Adrian Bersamin nga nagapakita sang ila direkta nga koneksyon sang presidente sa mga kickback sa flood control. Si Adrian Bersamin amo ang apo ni former Executive Secretary Lucas Bersamin kag amo ini ang ginatumod ni former Congressman Zaldico nga kumpirma sa iya nga nagmando si President Marcos sang insertion nga 100 billion pesos sa 2025 national budget. Suno kay Ridon ang magluwas lamang kung personal nga kumpirmahon ni Bersamin ang kamatuoran sa ginaaligan nga komunikasyon nila ni Marcos. Ang ini nga mga alegasyon wala sa gihapon na isang balor kag hindi magdugay sa korte o kun sa proseso sang impeachment. Samtang suno naman kay ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino, pwede nga gamito ng record sang komunikasyon ni Marcos kag Bersamin bilang basehan sang isa pa ka posibleng impeachment complaint batok sa presidente kung natapos na ang one-year ban sini sa Enero 2027. Pumunta sa bahay niya si Adrian Bersamin sometime in November last year para buuin yung affidavit containing this information bilang proteksyon sa sarili niya, sa tingin niya, no? Dahil kung didiinan siya na involved siya sa kickbacks and corruption, ay ipapakita niya dahil na utos ito ng Pangulo. Kwento na yan ni Leandro. Dahil sa bahay niya ginawa. Everything I'm telling you is of course hearsay. Di ba? Literally, dahil pinakita lang sa akin, wala naman ako doon. Merong CCTV footage na pinakita sa amin si Congressman Diviste of Adrian Bersamin going to his house, no, residence ni Diviste, tapos magkasama sila, pumapasok at saka lumalabas ng bahay.